Ipadala sa Iloilo City Government ang mga government vehicles kagang service vehicles para sa Libre Sakay kadungan sang transport holiday sa mga transport cooperatives subong adlaw. Sa interview ng Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Isa Tranias, iagit pahayag nga halin ang mga salakyan sang sudad sa tatlo ka major jump-off points agod nga mabuligan ang commuter sa sudad. Ini ang mga Arevalo Plaza, Mandurriao Plaza, Kagharo Plaza, kag Pakadto, kag pabalik sa Plaza Libertad. Ang mga salakyan sa gobyerno magahulat sa designated areas alas 6 ang aga kag magabiyahe ni kung mapuno na padulong sa ilatag sa karuta kag mabalik sa ila starting points agud mas madamo pang pasahero ang maserbisuhan. Para ining operasyon tugtog 10 ang aga. Sa hapon mag-resume naman ang biyahe halin sa Plaza Libertad pakadto sa ilatag sa karuta magasugod las 4 sang hapon tugtog las 8 sang gabi. Ginainganyo man sang alkalde ang mga may pribadong salakyan nga mag-carpooling agud makahatag bulig sa iban nga naga-commute. Ginapanawagan man sang alkalde sa tanan nga magkooperar kag magplano sa ilang biyahe samtang ginahimo sang city government ang tanan nga tikang agud nga maserbisuhan ang publiko. Kita diri sa Iloilo City Government may ara man kitang libre sakay no sa tatlo ka mga plazas naton diri sa syudad. Ang aton nga Iloilo City Government maga-provide sa mga government buses kag service vehicles duha sa kada starting areas. Maga-start ini sila hulat sa aton nga mga commuters sa designated areas from 6 a.m. up to 10 a.m. sa morning na. Once nga fully loaded na sila, pwede na malakat na sila and then mapadulong sa ila respective route.